Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:57. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 57 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Action Radio Philippine Standard Time. Salawat na Bacolod ko to balabutan sa ato sa nga pagwarawag bugos nga Pilipinas sa dinman nga bahin sang kalibutan. Inyo pala tuntunan action reports after edition Lunes tubtob Sabado. Nga sa gihapon nagatutok sa updates o kung development. Angos sa nagaratsada o kung nagataking virus sa pungsod Pilipinas sa isasaban nga bahin sang kalibutan. Las 4:58. Inyo ka-action na Marlon Hedobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Lumpatan tayo sigida mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Lain naman nga balita. Abi nyo COVID-19. Para lain naman sa inyo sa nga palamatinan. Pero pagkatapos ni COVID-19 mangyapon. Una nga balita, hindi angot sa COVID-19 pero ang igo daw sobra pa sa COVID-19. Ang nga balita angot sa pagkahilo sang 5 kamiyembro sang isa ka pamilya sa Banwa sang Hinubaan. Pagkahilo kanayara sila ginkaon. Ang ginkaon isa sa mga paborito nga sudan. O kon kalanon sang kalabandan. Ilabi na sa mga mahilig sa seafoods. Ang kasag. Una sa balita, una sa aksyon. Bibla kasag namit lutuon. Isang diin na ka-aksyon nga selebrasyon o kon aktibidad pagtililipon. Ang kasag amoning permigida pangita sang mga nagatalalambong. Bisan butangan mo lang asin ang kasag. Kagalutuon mo kalayo takluban mo, pamalhan mo. Sandi mo sa babutangan tubig, mabasaan na sa mga manti halin siya sa basa. Namit na na, ang kasag namit man gatan.
isuso sa sinamak nga grabe ang kagat sang kakahang bangod sa mga kutitot nga katumbal. Pero ni tanan nga sahi gali sang kasag pwede kaunon. Bangod may ara gali kasag nga kon kaunon hilo kag kasag nga nagapatay sa tao. Una sa balita, una sa aksyon. Anong balita angot sa kasag? Ang balita sa Barangay Bulwangan, Banwa sang Hinubaan, Lunes, Marso 16. May amay nga nanguha sang kasag. Tricycle driver ang nga trabaho siri. Nanguha sang kasag o isudan. Waya isigidagin luto, March 16, Lunes. Tigin tago yanay, kay tigana gali tuluto pagkaaga pamahaw. Sumato pa siya Marso 17. Ginluto, las 8 ang takna sa aga. Ginkaon. Siyempre, laing gimanya ang pagkaon upod ang tanan nga miyembro sang pamilya. Upod yang iya siring live-in partner. Kagupod yaman ang 3 kabata. Alas 8 sang aga. Ang 3 bata, 2 kalalaki, 1 ka babayi. Ang kasag hindi ordinaryo. Bangod ang kasag nga yagin kuha kaginluto, makahililo, kasag gali, nga nalakip sa grupo sang mga, kung may ginatawag killer highways, may killer crabsman. Una sa balita, una sa aksyon. Kasag nga kon kaunon, nagapatiskog lawas ang tao ho, nagapakipot sang baba. Ang tawag sang kalabanan nga taga Visayas. Ang tawag sining kasag, kumong-kumong. Ang tawag sa banwasang Hinubaan, krokodlong. Sa iban nga lugar, ang tawag, kagang bugtong. May ara man tawag, kalam baho. Muning 4 ka mga tawag sa ning kasag nga makahililo ho. Medyo te makayuhom ang makabati sa ngalan, pero makapatay gali ni. Ang itsura ya tuod kung makitaan mo. Kaladlukan nga sa isang kasag mo. May scientific name ini siya magkaksyon. Mandamo-damo species nga kasag sa bugos sa kalibutan. Sanggin research naton makaksyon ila 257 ka species sang kasag sa bugos o galing na nga kalibutan. Pero sa aton nga diri sa Pilipinas, man mayara kasag nga makitaan sa iban nga pungsod, hindi makitaan sa Pilipinas. Ang Municipal Fisheries Program in Charge, Agriculturist 2 Jimmy Cambarihan, nagsaysay sa Action Radio kung ano ang natabo, pati ang iya panugyan sa mga masami nagapanguha sang kasag. Abi nyo ng tabo sa banwa sa Hinubaan, bangod sa pagkaon sining makahililo nga kasag, 2 ka mag-utod, lonsay patay. Iloy amay ara sa ospital pati ba ang kamagulangan nga bata nga babayi. Una sa balita, una sa aksyon. Way kabato una ang anong ibato sa anom katuig nga bata nga lalaki. Way ka makalabot sa ospital sa banwa sa Hinubaan. Ang kamagulangan nga bayi, ang edad is 11 anyos. Naka-ari sa hospital sa Bacolod gindala. Kaya natingwaan naton nga makuha ang sitwasyon kagkaimtangan siri. Kay may report ka na baton ang ato sa nga interview nga si Jimmy Cambarihan. Pero subject for confirmation. Ining bata nga kamagulangan na ka-action, patumar nila ni sang inang iyakapotyukan blah. Tugas, tugas. Basta iyakapotyukan, so medyo nakabato-bato mag-aksyon. Kaya ang ining mag-live-in, ari subong sa ospital dari sa Bacolod City. Kabati, tanak karong kabante importante ni.
Kung nagatutog kita sa epekto halit sa nga COVID-19, ini nga hitabo makaaksyon di man pwede nga ibaliwala labi na gid sa mga mahilig magkaon sang kasag, nagapanginhas man o kung nagapanguwa sang ano man nga sahi sang kasag nga may ara kita katigali dapat dumilian kakwaon kag kaunon o kung lutuon. Una sa balita, una sa aksyon. Balik kita sa COVID-19. Ang fake news mo sa mga mahilig kag ganasig magkomento kag magkaparapta sa malita. Kuno huring-huring kag nabatian lamang skilid. Ang kanabuon sa mga persons under monitoring kag patients under investigation, POMs kag POI, POIs, pati ang kumpirmado nga kaso, medyo halong-halong man sa pagkomento. Kung mahimo pa lang tinugay nakakomento, labi na sa social media, na makadugang lang na sa kulba kag alburuto sa mga tao, ang dapat naton patihan ang record na ginapagwa sa mga otoridad. Otoridad sila mo. Ang record halin sa aton opisyal sang gobyerno. Kunti sikon sa probinsya, gobernador, kag provincial health office, vice governor, pwede man. Kung sa sunod naman, alkalde, vice-alkalde, kag city health office, o kung gin-autorisan nilang spokesman, kung mayara gin man, spokesperson, sa nga gintukod nga Interagency Task Force on COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sa probinsya, wala labot sa Bacolod, ang POIs mga ka-action as of kahapon March 17. Anom POIs. Ginaimbestigahan pa lang kay nagabatsyag sang mga simptomas sang sining COVID-19. POI lang na COVID-19 free gihapon ang Negros Occidental. Ang POMs 1072, 1,072. Gina-expectar na kayo yung pagdamo sa POMs mga ka-aksyon kay ang mga nagapauli nga Negrosanon halin sa Manila, halin sa iban nga lugar nga mayara sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kabigon sila nga POM. Di magpanong be tag 20-50 ka mga magkapauli diri sa aton. Kaya automatic kwaon ng kanamuon nila madugang na sa kanamuon man sang POMs. Self-quarantine, home quarantine selama ka-aksyon 14 dias. Mawaywaya na sila sa dinga balaya. Si Gobernador Lacson may bag-o naman nga pangabay sa mga alkalde. May ara siya memorandum gin permahan na pitsahan sa mga adlaw March 18. Nagamando nga ang supply sa mga pagkaon, bulong kag importante nga kinahanglanon dapat ipasiguro nga hindi maapektuhan. Dapat normal ang biyahe o kung pagsunod sa mga salakyan nga nagakarga, hindi dapat matrasar kag maapektuhan sa sining abnormal nga senaryo. Jutay lang nga palo pamangkot sa driver mag-action. Basta gani kung mapapatunan. Kaya nang ginabiyahin niya, essential products o kung mga kinahanglanon gidla, basic commodities, supply diri sa Negros Occidental. Way naman sandamo padagorong isyo kagaw istorya. Kay kabudlay nga matabo ang senaryo nga magkulang ang food or supplies ang basic commodities sa probinsya. Konway kita sang temprano nga preparasyon. Ano ba ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang staff sang mga konsihal sa bahin sa Bacolod ni temporaryo ginadalian nga magsunod sa regular nga sesyon sang sangko nga palansod sa Bacolod umpisa buwas nga adlaw. Amo-amo man natabo kahapon sa bahin sang Kapitolyo Provincial nga nag-close door ang ila sining nga regular sesyon kag gin-implementar ang ginatawag nga skeletal workforce sa mga taratapan sa nga provincial board members. Ining gagmay bilang tawag dara nga cubicle
Kabahin sa precautionary measures man mayara sa kabig nga person under monitoring nga isa ka technical staff sa nga provincial board member. Pero good news kay Yamanti, a report ka na baton ta, nag-ayo-ayo na to. Ang ginaproblema lang sa buong kay tuman katarasado papagawa sa resulta bla sa swab specimen alin sa RITM, Research Institute for Tropical Medicine. Ang problema, ang pinaka-problema nano, ang pagbiyahe. Ang pagbiyahe halin diri, away kargahan mo sa specimen. Way klaro kung sino na dapat magkuha sang mga samples gani. Kag way man way man sa klaro kung sino man ang dapat nga magkuha didto sa RITM Metro Manila sang result para pabalo diri. Or communication pwede man guro na galing kabitin jidihan taman. Hindi lamang diri sa Negros Occidental damo sa mga specimen sample nga ginpadala sa RITM kundi damo pa iban sa mga probinsya. Ihulat lang pa sako-sako kag pa pisan-pisan lang ni follow-up mga ka-aksyon sa ato sa mga opisyal sa gobyerno at sa ato sa mga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Naistoryahan tangin na tawag nga skeletal workforce bot silingon. Di tanang nga mga empleyado sa Kapitolyo, empleyado sa gobyerno provincial, empleyado sa gobyerno lokal, ang dapat or obligahon gid nga magtrabaho magkadto sila sa mga opisina. Ang sabahin sang provincial government, ginahulat na lamang maka-aksyon ang pag-finalize sang plano sa pag-implementar man sa ginatawag nga skeletal workforce. Kung maprobahan ni Governor Bong Lacson, ang pila ka mga empleyado na mabalaw-baylos la, mailis-ilis, pero sabi sa ka-empleyado duty Lunes. Pag Martes na duty na siya, ang obra niya, dito niya dapat obrahon, siya isa nga puluyan. Atong nag-duty o nag-obra man lang sang isa nga obligasyon sa isa nga puluyan Lunes, siya naman ma-duty sa Kapitolyo, Martes. Ama na balot-balot bla. Tigwa na skeletal workforce. Kuraton pa ni kay plano pamalang ni, gina-finalize pa ni mag-action. Clarix. Ang sabahin naman sang problema sang 82, may 82 ka mga Negrosanon nga to sabahin sang Pampanga mag-aksyon. Ginatingwaan man sang gobyerno provincial nga mabuligan para nga mapasakay sa aeroplano nga makapauli diri sa Negros Occidental. Kung may Negrosanon sa Pampanga nga stranded, may taga Pampanga man nga sa Negros stranded man, maamo ba lang sitwasyon ba? Kinagbulig na mag-aksyon si provincial consultant, anay Congressman Albi Benitez para nga maayo ang Civil Aviation Authority of the Philippines ang kaap para nga mapahanugutan bisan isa lang ka unit sang aeroplano bala sang Philippine Airlines na mapasakay adtong mga Negrosano stranded sa Pampanga kung makasakay sila kundi landing dara sa sila airport. Kung mag-abot naman ang ining aeroplano, mahulat naman ang taga Pampanga nga stranded diri. Silang mabulos, sakay sa aeroplano para balik naman dito sa Pampanga. Kundi, solbar problema. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganibang sa rin balita sa lokal? Kundi, medyo abnormal ang senaryo kaimtangan sitwasyon sa Bacolod City. Grabe ang bantay sa mga tao. Halos untat ang patrolya sang kapulisan. Galibot ang mga pulis gid. May mga checkpoint nga ginapatigayon. Pero mayara gyapon nga sa lawayon. Sa lawayon hindi checkpoint. Kundi sa lawayon kay sige gyapon baligya sa illegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Yara sa dakpan naman 4 ka mga tao sa buy-bust operation. Kapin 40 mil pesos balor sa ginapatihan siya pa nakuha sila. Abi nila baligya ta sa busbong. Kay sako ang pulis sa pag-checkpoint. Uy, why silak balo nga mayara ya sang pulis yang
White yun nag-duty checkpoint sige yapon padilag sa mga nagabaligya sa ilegal nga drogas Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ilog kita sa bahin sa nga balita nasyonal, kinamuno tagid sa masami ang labing ulihing record kung kumpirmado nga kaso sang COVID sa Pilipinas ang paghahambalan. Subong as of March 18, 193 ang numero, 193 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Kag nagadamo man ang mga kilalang personalidad sa Pilipinas na nagakabiktima sa ring COVID-19. May pili may senador, may artista. Di na pagdugangan pa ang mga mensahe sang iban bladang gina-post sa social media. Kaya daw klain mo na basahon kamamatian na may post sang mensahe nga suno sa iyak no. Kaning iguon na mga korap nga opisyal sa gobyerno. Di masakit man na sila. Ato sa nga pangamuyoon di nga maganhagan o kung nauntat na layon na rin. Ang COVID-19 kay taran-taran kita. Apektado. Una sa balita, una sa aksyon. Kung COVID-19 sa gihapon, saging. Malo mga maguros balita ako sa saging sa COVID-19. Ang saging wala gali sang puwersa nga maprotektahan ang mga tao nga hindi matapikan sang COVID-19. Si Health Undersecretary Maria Rosario Vergieri nagsiling nga wala sang scientific evidence nga nagasuporta ako nagapamatuod sa report nga pagkaon sang damo nga saging makabulig para hindi matapikan sang virus. Ang saging mayugid man sa lawas, wala na ginadumilian. Kung hindi lang magpati hindi lang mo magpati diyon sa ginasiling nga pantapat sa COVID-19. Hindi authority na gini naghahambal ya. Hindi niya siling bati-batian las kilidalan taga Department of Health na gid ang nagasiling siri. So sa mga mahilig sa saging, sige lang bakal saging kaon lang saging. Pero hindi lang maggala ka pakumpras tumang damo bala nga base sa ulihi magkadala dunot balanda. Kung mayara gid man kamo damo gid pabakal nga saging. Pwede nyo na maluto barbecue. Pwede man gani combo. Pwede man banana chips. Kung may ginasagod ka mong amo, pwede man gaan yung amo. Una sa balita, una sa aksyon. 18 minutos nakaligas sa tak ng alas 5. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aman ang ato sa mga pangulong dinilang sa mga patuturan. Action reports after edition. Ato sa mga taxi drivers, kamustang biyahin nyo na? Okay lang, kayo ka ninit katama sa mga pasaheros, bong. Damo man kita kilala nga mga taxi drivers nga nag-istorya sa aton si Action Mar. Nagamoning plastada, mas bayo kung mapawahiway lang anay kita. Kaya nahuway kita sang ganansiyahon. May time man ko noong sige-sige ang pagkasakay sa mga pasahero. Pero laban gid na kakatabo. Laka-laka gid. Laka-laka pa sa sa lato-lato sa mais. Kaya dugay-dugay pila kamay sa balismento, sira na ho. Marontang sitwasyon sang trapiko sa Bacolod with Action Jan sa patrol. Traffic reports. Action Jan, mayong hapon please come in. Action Marlas 2 ang hapon sa umpisa kita nga nagrobing ako naglambiyong sa palibot sa sunod sang Bacolod ato nag-eksperyensya na. Ato na-obserbaran ang amat-amat nga pagbalik sa mga pribado nga salakyan sa mga daranon sa palibot sang sunod. Ang amat-amat man nga pagdugo kung nagpapadulong sa pinanaton ka mga kaso sa pila mga mall, pila diri ka may establishmento komersal. Rin pagina mo silang kadamo o kadakong volume abe sa mga panglakato na kung nagalulagaw karon nga adlaw. Importante din yung mga kagsyon nga nasunod lang pila ka mga pulisa, especially kung ang pagsakay sa mga pasero sa mga salakyan ng aton man pagambalan. Ang naman kagsyon na ang dapat sundon of course ang one seat apart scheme o policy na gina-implementa
implementar o kung kipapanaw kami nga man daw sa Department of Transportation kag gina-implementar kag gina-monitor man sa Land Transportation Office. Muna dapat sundon kay bilang pag-upo sa panawagan nga dapat na may arag na tawag kita nga social distancing even pagpagsakay sa pilaman ka mga public utility vehicle o kung sa pribado nga salakyan makaaksyon. Kung dalagan sa trapiko ang aton pagkambalan sa palibot sa sulad sang Bacolod, abiso panumdom sa tanan nga mga motorista pribado man o kung papubliko nga salakyan, single man motor nga si amon nga motor, bicycle o kung apat gumadray mo salakyan. Panumdom dra ongoing ang pagbuhos nila sa pormas nga ginaubrabla dra sa Taytay sa Lacson Extension makaaksyon. Balik inang Taytay dra atong report sa doblang ibutangan nila dito sa isa ka pole mga kaksyon. Ang buho sa tunga dra sang Taytay gid mismo ginakaamat-amat na subong nila construct ang ginabutangan nila semento ining pormas nga mo ni ang mga serbi bilang foundation sang Taytay dra mismo kon extension mga kaksyon sa ginakayo dra nga Taytay. Rason nga karon nga po one-way scheme ang ginapatuman sang mga otoridad sa Mosedra mismo nga lugar. Gikan ikaw norte, padulong sur o kung vice versa mga kaksyon. Ang lalo mo magulat sang mando, dra kami naka-standby personnel nga muna naghatag direksyon kung sino na ang next ka mag-move or sino naman ang sunod mga kaksyon. Di magiging ko na maglawig dra, posible tapos ina antes man magdulom-dulom nga importante butangan nila simento ang pormas na mo nang may mga kabilyang ginabutangan mga kaksyon. So at least rather karon nga po naka-experience dra sang moderate to heavy to heavy na traffic situation ang area sa Lacson Extension pasulod o kung pagwaman sang dalan Lacson mga kaksyon. Kung ikaw dire-diretso naman dulong area sang Magsaysay Lacson, diretso mga kaksyon sa area naman sa Rizares Lacson karon nga po nakabig lamang ini light to moderate to moderate naman ang sitwasyon kadalaga sa trapiko ang aton paghahambalan. Diretso ka man sa downtown area karon nga po ang palibot sang Plaza Publica Luzon kadiri kakita man sa mga depasero ng jeepney nga nagaulat sa pasahero kung kangay sadto comparar mo ang parting pinalahay sa mga depasero ng jeep nga may ruta man Dalagan Libertad Banago Libertad sa kilid sang dalan Araneta Makaksyon umalin sa Lazoriaga padulong naman sa Gonzaga Araneta at least karon nga po Luzon kakita sa lakyan and light to moderate o kung light gid lamang ang traffic situation sa palibot sang Plaza Publica. Kapag sa pinaka border checkpoints o kung check-up points, no? Panawag na check-up, JT. Kung check-up naman dala sila, wala maging necessary checkpoint kasi isikyaro ng sulod sa salakyan. Sa mga check-up points, mga kagsyon sa palibot sa surada, amat-amat na madre-build up ang traffic ang pila sa mga salakyan. Dari sa ito na-obserbaran dito sa circumference road patapos posible na beloano ko na batihan. Natantanan nga maukot nga matag parating nga dito sa area, maluligwang sitwasyon dito. Kung ikaw nagambiyahe, kung nagamani ang isang pribado o salakyan, mas maayo nga dito ka nalang maglamay. Sa conference road, kaya wala labot nga lapad-lapad ang dalan, 2 lanes. Ang imuman maakyan ka ang diri sa Lacson at least dire-diretso kag tayo yun ang pagbiyahe sa mga motorista. Rason yun nga mga kagson karon nga po nagbugat o kung nag-build up abing traffic dito kag nagdamo-damo na mga pribado nga salakyan nga mas ginpili dito maglabay sa area sa circumference road. Kung may isa man ito naka-check up point kaging butang sa malapit mismo sa intersection point mga kagson patulong naman sa Daruwens sulad sang Talisay. At least manageable, kontrolado, mga personnel kanting na napamtang dito ang sitwasyon pero mismo naman sang Bacolod-Talisay border. Isa man ka Bacolod-Talisay border ang nahamtang sa dalan Lacson karon nga pon magkagson dra sa area at as expected pagpatak sa alas 5 siningapon antes ta magalin dito sa lugar. Nagamat-amat na dito magkagsun build up ang pila sa masalakyan pero importante diri kontrolado kay tikadamo man sa mga available nga thermal scanner ginagamit ng mga person nga na-assigned ginbululigan na to kahina pinag mga personal sa Department of Health kaya man nakatapo naman sa Philippine National Police Land Transportation Office nga nag-assist man kaina ang katapo man sa Highway Patrol Group Regional Highway Patrol Unit mga kakson naka-deployed sa pila ka mga areas na palibot sa Sulad Sambacod o particularmente na sa pila ka mga borders mga kakson. So dito sa area mismo sa Bacolod-Talisay border sa dalan Lacson nagka-suppress dito within the territory kung saan kinapatigayon ang scanning sang malabalaba nga pila pero kung nakalampuwas ka na nakatabo ka na sa border ay tumoda ito kid lamang ang traffic situation sa kabugusan nga dalan Lacson even padulod din makagson sa Buri Lacson kung sa tubang ng Lopez Mandalacan bot sa lingon diretso ang biyahe sa mga motorista wala sa nanuman nga obstruction sa dalanon mo
sila kabugat na dalagan sa trapiko mga kagsyon. Kung sa iluhan naton dikto sa area naman sa Barangay Granada, yung padulungan sa patol siniginamang hapon ang ila diktong area. Di karon nga hapon na perti matugkaysido ka ginapangitaan sa pila ka mga government issued ID. Grabe mga permits kung na-covering nagkatuan sunod rin sa sulad sang Bacolod. Pero importante dito, light to moderate and traffic situation dahil sa Barangay Granada makakson even approaching ikaw sa Lopez East o sa may Burgos Circumferential Road. Ang maayo diri kay di nagagana pila ka mga traffic lights palibot sang sulad. Abisar nga wala sa mga traffic enforcers kita nga makitaan. Karon nga namtang sa tunga sa intersection points kumula mag-isa kinahanglan gid mo na ba manage nga traffic makakson kikajutay sa lagyan nga nagabiyahe sa palibot sa sulad sang Bacolod. Ay balo sa tuntaran nga mga motorista nga nagagapasulod sa sulad sang Bacolod. Dito naglabay along Mansilingan Road makakson nag-transfer ang check-up point nga station number 7. Nagpaubos-ubos pagid sila dito sila karon amtang sa area malapit sang Porok Paglaom para makontrol nila kay isa na lamang intersection point na ila dito mabantayan. Dito sa mga kagsyon nag-ubos-ubos although may nitinit na lugar nga adra sa tabok nga isa bala ka idol o isa ka free nga establishment o kung isa ka ulot magkagsyon nga temporaryo ito nilaging pahamtang ang pila naman ka mga gamit nga mga personal nga na-assign na mismo sa ginapatigay nga check-up point na kagsyon sa palibot o area sa barangay Mansilingan. Ang isumag, personal ang ikipadulungan kaina ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas. Yan sa sumag, ang ilang tao kung bala nagbulubil at kinabugat ang traffic situation. Pasalamat kita. Within the check-up point, hindi amon sinakalabang pinagkumpara mo sa unang adlaw sa ipatagayon ni Makakson na operation. Kung dire-diretso ni mo, kung makita ni mo ang pila dra sa masalakyan laba-laba gitman. Although damo ginagamit ng thermal scanner pero damo gitman pagid ang nagasulod ng mga salakyan sa sulad sang Bacolod. Gina-control man ka mga polis na wala man sila kakakulang kada isa, ginakwaan man o ginapaydalo man sa scanning, ginasigurado gid nga wala may makalusot mga kaaksyon. Kundra ka naman along approaching sa may public market karon nga po light to moderate kidamang traffic situation along nakita kami pila sa gyapon ka sa lawayon nga masingol nga motor na tricycle blaga sinumbali lang nga borot lang agi hindi mo makitaan pagkada lang makaksyon ko mga ligwang dalan base nakapalay na gusto man. Pero kung aton po kita maglalantaw makaksyon sa palibot sa sulat ilabi na pila ka mga borders ngin pamtang diri sufficiente pasalamat kita sa amo sining material na pisar na of course yara pa sa gyapon ang pandemic sa ngayon ni COVID-19 makita nato na pagbinuligay ang mga negrense in ang pila ka mga borders kin padalaan nila no wala nagpabalong iban may mga pribado nga mga sektor nga nagpadulong dikto nagpanghatag sa pila ka mga pagkaon bilang bulig o kung ayuda ate sa mga assign nga personnel nga nag-shifty kung nagbulig bulos-bulos dahil sila nagbantay sa pila ka mga borders sa palibot ang sunod sang Bacolod mga kaaksyon. Our territory diri sa area naman sa Dalan Loksing karon nga po na light gid lamang ang traffic situation. Singo na kabalaka na dapat naton nga magkagson nga nagabiyahe pa sining kaponanon talaga sa trapiko at pagabalans sa palibot sang syudad. Kagson tanda naton sa iyang pagpawali karon dapat maintain naton nga healthy kita wala sang bacteria kan virus nga nagatapik aton lawas kani pinakamaayong advice ang pagpaligo pagpanibin ug pagpangilamos gid lamang nga hapon. Asa inyo pagpanibin pagpaligo pagpangilamos amik ka mo makagson sa community na sa katilo sa aton lawas. Yung santo 100% natural, puro herbal, papatilo sang kutis kag safe na safe. Naganaga na pagulang sang inyo nga panit, nagadun naman hindi sa minasma. O kung ang panit-panit sa inyo, kuya, nagapuguman sa magdamo sang acne, punggod kag pila ka mapinalian sini, paagi sa santo. Paagi na napalit na makakson na, kasi santo plus subo soap. Rekta sa matrol ang taglibot sa Bacolod Action Tom Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Lasing ko 29 con cleansing, nourishing, balancing herbal supplement. Ang inyo sa ginabangita, ari ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ning pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, babakod ka nagabalansi sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule. Ang mga sangkap sini, turmeric, saluyot, balonggay, ampalaya, wheatgrass, barley, grass, kag vitamin C. Produkto sang Doc Hiko Alternative and Health Food Center.
Sa dugang kasuyiran, pwede ka maka-text kay Doc Crispin Hico sa 0911-126-4595. Ila sa mga butika nga pwede ninyo baklan sa ding Evergreen Herbal Capsule among Sincere Drugstore sa Bacolod City, sa Dangkalan Drugstore sa Ilog, Kabangkalan na Mid-Plus Pharmacy, Himamaylan Leonor Pharmacy, sa Hinigaran Alice Drugstore. Standby ka mo mag-aksyon kaysa pagbalik naton pabati tang interview ta sa agriculturist 2 sa Banwasang Hinubaan. May angot ini sa nahilo sa pagkaon sang kasag. Ginapatihan yang amo giba na ginhalidan ay ang kasag nga ginluto ang kinaon nila na lakip sa mga ginatawag killer crabs, poisonous crabs dari sa pungsod Pilipinas. Importante ni nga maibuluan kag makatag ni sang pandam sa atong sa mga kaaksyon labi na sa mga mahilig magkaon sang kasag kabati resulta sa saning trahedya duha ka mag-utod mga bata pa ang lunsen ng kalabatay iloy nila ginabulang sa ospital pati na ang kamagulangan nila nga bata nga babaye. 5:31. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19,
disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines. Mga bro, kanami ang feelings kag karilag sige sa katasa sang kape ko nag-istorya ka sa imo sa nga barkada, mas nagarami ang inyo sa nga bonding moment sa kada higop sang mainit nga kape samtang nag-istorya. How much more kon ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Coffee Mix nga himo sa Santon Soya kag Balunggay. May kape ka na healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin sang Banwa sang Hinubaan, mga kaaksyon sa may barangay Bulwangan, Sitio Bagtik, barangay Bulwangan, kapon nga adlaw may ara sang insidente nga pagkamatay sang mag-utod, lunsay lalaki, ini nga nagkaon sang kasag, nga pinanguwa sang amay niya, ti sa ulihi, makahililo. Ini maka-aksyon. Ang ginabulong mag-live-in sa buong hospital sa Bacolod, Bernard Floro. Ang yesterday nga live-in maka-aksyon si Jovelit Magno. Ang kamagulangan nila nga babayi, edad 11 anyos, ari man di sa hospital ginabulong man. Kag ginatingwaan nga maka-recover. Si Municipal Fisheries Program in Charge, Agriculturist 2, Jimmy Cambarihan, nakapadala na siya sang report niya sa Hinubaan Municipal Mayor Ernesto Estrao, kag nagkuha naman gani siya sang sample mo sa tong kasag nga ginluto kag kinaon sa ding pamilya ni. Ang kasag ang tawag dito sa banwa sang Hinubaan, krokodlong, no? Krokodlong. Scientific name ni Zozymos aeneus. Lakip gili sa madamo nga mga kahililong kasag ni sponsor sa Pilipinas. Interview ta sa kay agriculturist Jimmy
Kambarihan. Pagkaaga gin pamahaw nila, pagkaugto amo na tong natabo nga gin dala sila diri sa district hospital diri sa Bakuyangan, Inubaan. Ang ila na kaon gid kay may nakuha kung specimen ang isang carapace bala o kung alokabasang crab amo gid ang kuan krokodlong gid. Suno sa impormasyon dito sa field, ining pinakaagot ining edad 6 anyos amo giniyang unang napatay. Kay halin pa lang dito nga daan sa Sitio Bagtik, Barangay Bulwangan, ga palang gitom na kagdaw kirig-kirig na bala, ka galakjo na, hindi na makabukas iaba ba. Tapos amo man ang ining 8 anyos, suno sa ila nakita nga palang gitom na, pero medyo pasik-pasik pa niyang 8 anyos. Iniyang 11 anyos nga bae, dalagita nga bata, napainom pa ni kuno nila sing dugos. So amo na nga medyo nakabulig-bulig din man ang dugos, nakalabot pa di sa kuan, dahil nakatravel pa da pa kadtos Bacolod. So akon ginapanawagan ang tanan nga mga pumuluyo sa higad baybay, labi na gid tong gapanginhas, ipaiway naton ang pagkaon sining kahililo nga tahi sang crab, amo ning krokodlong. Ang iya description sini, ang iya nga likod sining iya nga alukabaga, bukol-bukol ni siya. Ang kulor sang iya nga bukol, itom. Tapos ang iya nga kanal-kanal in between sa bukol, may color siya nga gray kag kombinasyon sang orange, kag may ara man ni siya mga stripe man gamay nga light blue kag ang iya tiil sini balahibuon. Mula na akon nga panawagan sa tanan nga mga mahiligon magpanginhas, ibaluon nyo gid ang inyong nakuha ninyo kung bala hindi ni makahalalit sa aton nga ang lawas. Gusto nga hindi kita mapatay o kung mahilo sa sini nga sahi nga sapat. Sa ato sa ring live stream, amo nang itsura sang ginmuno ni Kambarihan nga krokodlong. Pero kumong man tawag sana sa iba na. Todo, nandob lang kolor niya ang iya sa ring itsura. Kabukol-bukol. Kada orange. Walong lang mas mayo kon luto kamo sang kasag nga masamin nga ginaluto ginabaligya bla para importante nga safe. Dugos gali hindi kay tugas to na mention ko Dugos ang putsukan ang pinainom to sa kamagulangan nga gindala diri sa bahin sang ospital sa Bacolod. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Gayuhom ko kay sa social media, Blackson Noel ho. Kita ko di may inaway ho. Biluanay. Biluanay sila ya binasulay ho. COVID-19 nila sila ginasuryahan ko rin Laban-laban, lain ni matag nila mo. Inam ka ba na Panyawan Herbal Capsule with mangosteen? Hindi magpaulay isiban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato naman isa manunggal kung nagapalang luya naman inyo sa nga lawas. Ang sabat sira Panyawan Herbal Capsule with mango naman na paghahambalan para nakit sang lawas. Siya naman ang Panyawan Herbal Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Umbisa sa buong adlaw, ginlimitahan na ang pagsulod sang mga tao dira sa Session Hall o sa mga talatapan sang sangguniang palunsod sa Bacolod. Di ba loon tabi sa Bacolod City Hall nga balita? Aksyon Radio City Hall Report. Kabahan nga po na sang precautionary measures sa batok sa COVID-19. City Hall, Aksondale, may hapon please kabin. Aksyon maran gawing sa karon ang regular session sang sangguniang panglungsod diri sa mga syudad sang Bacolod. Pero ang lain diri bangod wala na gina-allow nga magsulod ang staff kag mga technical assistants sang kada miyembro sang Konseho Aksyon Mar. So kay Vice Mayor Sid Familiaran, presiding officer, hindi niya matawag ang closed door regular session ang ininga set up, kundi bilang tikang sang City Council nga maghalong man sa sining issue sang COVID-19 action man. So kay Familiaran, in kaso nga may kinahanglan ang isa ka konsehal, pwede niya ini ipalambot pagi sa text message kag tugutan lang nga makasulod ang ila sini nga mga staff sa Session Hall Action Mar. Wala sang audience sa gallery, wala
wala sang may makasulod, magluwas na lamang sa mga nagtrabaho mismo dira no sa sulod sang session hall lagi ning mga technician nga operate no sining mga computer kaga iban pa ang City Council sa karon live man sila sining official Facebook page action marngas no kay pamilyaran pwede gid makamonitor ang publiko. Aring playag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran. Vice? Well, observe to the social distancing. Even ang mga TAs namon, control namon ang konda, ang presence. Who are allowed to go inside? The only members of the city council and di kun may important nga paduhol nila or need nila sa sa ilang mga staff text lang but as much as possible minimize na ang tawas sulod kung ang taga-observe lang sa social distancing kung live man ang session sa monitor lang ng mga staff nila and through text kung may kinahanglan sa staff yun pwede allowed din sulod ang distance namon sa tables namon daw I think it's already enough. Asyamar ang presiding officer Vice Mayor Alcida Familyaran. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Aksyon na dahil Salazar una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:44 Aksyon Radio Philippine Standard Time 202 na ang kaso sang kumpirmado nga COVID-19 na kay sa Pilipinas. 202. Subong lang adlaw 15 ang bag-o nga kaso. Nagkalamatay 17, 7 pa lang ang nagayo. Sa ato sa nga live stream, buhin-buhinan tangga ito ang monitor mga ka-aksyon. Antista sa iluwan ng iban sa nga mga balita information naton. Action first, araman si classmate John Marie Salarda, ara sa Kuwait. Salamat gid Christian Rawa ga monitor man. Ana Andrea Famoso Philip Laurente halin sa barangay Minuyan. Araman si Ruby Rosme, si Tintin Sogon Brillante. Salamat. Si Jerry Sinadjan or GR Ray Sinadjan, Jordan Montorio. Tamyaw ko lang mga parente ko da sa Hacienda Villa Amparo, Barangay Baaw, Bagos City. Live here sa Santa Rosa, Laguna. Taga Laguna, haraman si Cathy Veer, Jos Marie Pabalotti, May Banting, Jemson Pasibo, Piamonte, Balyacono, damo na dito sa bahin sa Silay City. Ang gina-monitor, POM, Sambalya. Kenneth Valencia, good afternoon. Rene Esporma, Ermi Plantilla Gabriel Abiliar from Subic Bay. Araman si Toto Aron Lavaroga monitor man ang bustang tagom da Toto Aron. Jovelyn Arca, problema ka mga tao kag pagbulig sa mga kanalang katao. Dapat maaksyonan. Nonoy Erwin Gonzales monitor lang. Okay. Ernesto Rigazzo, si Kasata Christine Hinovea, ginatamya makalip sa family. Bambi Padernal, Mary James Impinado, Bayarkal, good afternoon. As lang if mga papuli ay gikan abroad by connecting flights from Manila, Bacolod may biyahe. Paba, salamat to watching live sa katarapiktado kalabanan kaya mga biyahe makaksyon. Damo-damo sa apektado kamayara sang ginapatuman man nga measures sa ato sa nga gobyerno lokal dari sa Negros Occidental. 199324 ang bugos sa kalibutan nila. Okay, check na ito dugaya. Danny and Rina, wala man Japon masurod ng social distancing action more. Ang punta taytay nga jeep, buta man ka pasayro. Di lang na damo pag ito, nasiplatan ko man sa may area sang Lacson kainaho. Manjo Arneho, galing kayo daw ginaobserbahan pa nila basi kung maglawig-lawig ni mga isang semana, makuha na nila, ma-implementar na sa mayo na ginatawag nga social distancing. Kaya nasa bahin sa Provincial Capitol, ang meeting agin pa tawag ni Governor Bong Lacson with the department heads, implemented na ginatawag nga social distancing. May pila? 1 meter dapat na distansya sa mga bangko laka-laka. Tuwanon tala na kay makabulig, yun na siguro.
Nakabulig gina. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata rin ang may TC alkaline nga vitamin C na pamatud-ana sa mga scientifico. Manami magbulong sa mga balitian sa mata. May TC makabulig sa mga nagkakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Ang may TC mas mayo pa rin sa Santum Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos sa mga nagahubag nga parties sa imo sa nga lawas Santum Plus Herbal Capsule. Arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Online, pwede ka makapadeliver sa isang nga balakay pagi sa www.kalusugan.ph o kun Kalusugan Facebook page. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippines, Standard Time na 5:54. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Sa mga nagatumar nga daan sang vitamin D3, sang life extension, sige halang kay sigurado gid. May alibyo kag mag-atagid sang kapagsik sa inyo sa nga lawas. Life Extension Vitamin D3 sa way pa makatubar sa niman kon ang lawas naton. Tambok ka man kon niwang ka man, kinahanglan ina sang vitamin D3. So kung ginapangita ninyo sa di ako magpangita sang iban pa, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo sila produkto, mas mayo kung kadto ka mo sila sa dinga klinika kontra tupan, GA Esteban Building dari sa may Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Antes na balikan nato sa dinga patrol, naknalista lang ang dugang sa dinga monitor sa ato sa dinga live stream. Parang maubos-ubos na niya. Mamanan pa sa labatan natin mag-action. Chito to Ramel Alfonso kag Aaron Lavaro ga monitor. Namo subong sa mga family reunions pa nga wagid choice ay postpone gid ako sang COVID-19. Rodel Garing mangkot lang ta akon ara biyay Bacolod tinubaan series bus sige man ang biyay sang series no. Kaling mayara sang ikigina-implementar nga social distancing. Wa isang dapat paginutok. Mayong hapon sa tanan, labi na sa imo, halong tanan panamyaw lang ko sa pamilya ko sa Sipalay, Family Calago. Halong kay Joliet Bravo, Charlie, si Heaven, thank you. Alicia Padilla C, a monitor from Kuwait, no work, lahat kami dito sa loob ng building. Bawal lumabas 14 days, next building have positive coronavirus. Todo bantay, police down ng building. So food namin deliver na lang iwan sa baba. Security guards na lang maghatid bawat flat. Farwania, Kuwait. Hambal na ni Alicia Padilla si way man to trabaho sa bahin sang lugar nila do sa Kuwait. Si Bea Jonathan, thank you Bea. Nilida Sumugat. Monitor man si Nilida Sumugat. Danilo Saho. Ayong hapon lang, Mamang Bibing Villarosa sa Kanselayan Morsha from Danny Merlin EJ Faith Villarosa. Saho from Antipolo City. Balikantang patrol with action Gian Diaz na tipon nga balita. Patrol reports. Action dyan sa balik na report please Kevin. Sa kadamuon sa mga prutas nga available sa merkado publika sa ginggid. O ginigina na lang ito kag ginamensyonal kay nasang pilag ka mga manobaligya dara sang prutas sa public market nga pwerte kuno kabakal kung sa to timika bakal ko makabaligya ginamang sila sang 2 to 4 tanan ang mga kahon abi sang saging kunya naglabot na 7 to 8 ka kahon depende man kuno available nga supply nagwaxon mart to may ara pa kimi bakal giya sa gyapon Action Mars sa piyak sa mga report nga nagagwato sa dog 80 pesos ang kada kilo sa nakatan nga saging nga mo gid ang pinakabakal dira. Sa saging patigayon daan nga price monitoring sa nga price monitoring unit na mismo sa Bacolod City Government Action Mars naging pamuruan Executive Assistant Mr. Erney Pineda dito nila nakitaan nga ang demand sang saging pertigid karon. Demand it goes sa pinaman ka mga balaklon dira sa may merkado publika. Ang problema lang diri kag ginabantayan gid nila ang supply. Kaya kaina suno kay Mr. Pineda Action Mars ang nagapurumangkot sila sa managbiligya sang bugas. Isa ka problema diri nila kay ang supply nga ginabantayan mga 1 to 2 na ginamang kasimana. O galing kay may ginapaabot sila supply sang bugas ang pamangkot lang kung ma-deliver ang mga supplier kung may kabudlayan karon sa transportation o kunabi sa movement sa delivery Action Mars sa mga baligya nga ini. Kung giniginabantayan karon sa nga ataraman nga mga otoridad sa magkina dito sa isda kano kanineta isang supply nga nag-abot tiraso sa tutang sila kabinyera subong limitado na ginlamang ang kadamuon sa mga isda nga ginadulo sa may Libertad Public Market. Yari si Mr. Erney Pineda. Ang presyo sa wala man ginanao pero di ang ilang mapaubos like tukagina sa manok at sa karne nagnubo ang ilang na dispose so dako diferensya
rin siya compare sa nagligat niya mga simana. How about ang prices sa pagka? Ang price ay nagbaylo. Ang basic commodity like bugas, Wala man nagbaylo. Oo. pero in terms of supply, sir, for shipping, Wala man sila problema. Ang problema lang nila ang pag-transport sa mga goods para to diri. so meaning wala dapat yung problem ng public, sir, ang consuming public. As of now, sa sining sa pagkandak naton, kag-based sa responses ng mga respondents naton, daw wala kita problema sa supply. Sama si Executive Assistant Erne Pineda. Balitagikan sa Batrola. Naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa nasadar sa Action na Bacolod Action Radio. Dugang pag-acknowledge na doon gabanitor sa live stream, Anthony Jones Havilio. Good afternoon from Barangay Inayawan. Greet ko man si Lola Lita Kalilaw. Pamati ko no. Thank you, Gid. Si Durante JC. Sa amon boundary sa Kabangkalan kag Bayawan, hindi man ni lockdown kay gagwa sulod man gihapon ang taga-oriental sa occidental kag ang taga-occidental gasulod man sa oriental. Oy nang tabo man. Sulod kay sa nabaloan naton tanan nga halin sa Negros Oriental magsulod sa occidental kabigon na nga person under monitoring. Araman si Otolta, si Mario Gamanitor, Calvo Soba, mayong hapon sa family panaligan sa La Carlota from Soba Calvo. God bless. Alas 6, Ono Action Radio, Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 6, check tanay ang report sa BCPO, Action Noel, kay mayara sang nadakpan sa bahin sang drug by bust operation. Ang naning problema sa COVID-19, may kabaligi gapon sa bobo. Now sa BCPO, kilalahon tabi, sino namin nadakpan sa bahin sang by bust operation. With Action, Eric Magbanwa sa BCPO. Action, Eric, may hapon sa report, please come in. Apisar Action Marlon sa kasako sa kapulisan sa pagkandak sang check-up operation sa mga boundaries diri sa Metro Bacolod. Wala gihapon untat man ang kapulisan sa kampanya kontra droga. In fact, kagabi Action Marlon, 4 ka mga persona ang ila sininitikayon nga madakpan sa 2 ka mga separado nga bypass operation ginpatikayon sa 2 ka police station diri sa Metro Bacolod. Alas 6:45 kagabi Action Marlon sa Porok Papalaron, Barangay 30, nadakpan sa police station number 5 ang 2 ka persona nga sanday Reggie Dilector, 30 anyos, kag Clarice Castillo, 22 anyos, Lonsay Pumuloyo, Samporok Abocado, Barangay 20, Ciudad sa Bacolod. Na-recover Action Marlon ni Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station number 5, ang 16 tanan, ginapatihan Cebu, nga may bugat 4.5 gramos nga nagabili ini sang 20,000 pesos. Nagsabat man ang drug operation kapatigayon sa police station number 7 kagabi alas 7:40 dara sa may Block 52, Lot 2, Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Ciudad sa Bacolod. Nadakpan man ang 2 ka persona nga sanday Paul Andro Lagario, 35 anyos, kag Joey Cordoba, 46 anyos, Lonsay Pumuloyo, sang Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Ciudad sa Bacolod. Na-recover ni Police Lieutenant Florentino Abalayan, hepe sa police station number 7, ang 11 tanan kasasye sang suspected Cebu nga nagabugat sa 2 ka gramo nga nagabiliman sang 20,000 pesos. Si Andrew Ligario kag Joey Cordoba ara karo sa custodial facilities sa police station number 7, samtang si Reggie Dilector kag Clarice Castillo ara naman sa custodial facilities sa police station number 5 sa diin ginapreparar ang kaso batok sa mga sospetsado. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. There comes a time. Alas 6:04 Action Radio Philippines Standard Time. Ibang nga balita o ita malabutan tutok sa Action Farming Line. With Action Brian Morden, las 6 media, tubdo balas 9 sang gabi. Inyo pala tuntunan Action Reports after edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Balita lokal, national, international, kaiban pa with Action Dale Salazar. Kag Action ang Defensor. Sa technical control po nato Action Noel Pinilan with Action El Ray Dutelios, ato sa ding IT expert.
Ako naman, Action Marlon Henobay. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon